kasunod sang pagbag-o sang liderato sa Senado, ginathag sang utod ni Anay Senate President Alan Peter Cayetano nga si Senator Pia Cayetano nga wala ini sang may nakita nga problema sa pagbag-o sang liderato sa Senado. Ini matapos mapilian si Senator Sherwin Gatchalian bilang bag-o nga Senate President matapos nangin kumpleto nga 13 ang nagtambong sa special session kahapon nga adlaw. Suno pa sa senadora nga importante ang pagsunod sa layi kag mga patakaran sang konstitusyon. Dugang pa sini nga wala sang problema kung nasunod ang insakto nga proseso sa pagpili isang liderato. Suno pa kay Cayetano nga matapos sini makig-istorya kay Senator Joel Villanueva, klaro nga ang ila kaupod sa piyak nga chamber may nagakaigo na nga numero agud makapili isang bag-o nga Senate President. Dugang pa sini nga ang liderato sa isa ka demokratiko nga institusyon kag indi permanente kung sa diin ginpahulam lamang ini sa ila. Madumduman nga nagserbe si Senator Alan Peter Cayetano bilang Senate President sang Mayo 11 matapos ang pagbag-o sang mayorya nga nag-ilis sa nagligad nga liderato ni Senator Vicente Soto III. Yes. Are you willing to work, ma'am? Matagal na, namang tanong yun. Kami pa ni Lauren tinanong yun. Lagi naman kami Sinusuportahan niyo, ma'am, yung bagong leadership po? May 13, di ba? Common sense, di ba? What's in the rules? What's in the Constitution? When you have 13, yun lang. So, pag hindi sumunod sa rules, dun lang naman kami may problema. Pero pag sumunod sa Constitution at sa rules, no problem. It's just how it is.